Mga negosyante nagamat-amat na dala sa mga produkto gikan kagalin sa isla sang Guimaras isa ka adlaw antes magsugod ang enhanced community quarantine. Pila ka mga Guimaras nun, ginpili nga temporaryo nga magapuyo sa syudad sang Iloilo. Si John Sala nakatutok. Buwas na magasugod ang pagpatuman sang enhanced community quarantine sa probinsya sang Guimaras. Ang nasambit ka probinsya na lang ang nagapabilin nga COVID-19 free sa bugos nga Western Visayas gani gindihon sang LGU ang amotika nga para mas mapabakod pang ilaaway batok sa balatian. Antes pa man ang EZQ, amat-amat na nga nag-deliver sa mga produkto gikan kag halin sa isla sang Guimaras ang pila ka mga negosyante bilang pagpanghanda. Si Manang May temprano pa nag-deliver sang paho sa syudad sang Iloilo. Kami nga gabaligya, once ka magadto kami dire, pagbalik namon POM na kami. So amo na subong ginangagaw namon kung may ara kami nga kuan didto, amo na nga gapa-pick up kami dire subong. Ang estudyante naman nga si Krista, ginpili nga temporaryo magtiniranay sa syudad sang Iloilo. Bangod man umpisa buwas, limitado ng pagpasulod kag pagpagwa sa isla. Kay need gid wala namon ipa sa mga sa school works namon online tido na budlayan ko kung sa city kay wala man yung I mean kung sa province wala man yung signal na. Santo sa executive order ginpirmahan ni Governor Samuel Gumarin, sumugod 12:01 limitahan na ang pagbiyahe sa mga motorbangka gikan kag pakadto sa isla. Subong man ang biyahe sa mga pampubliko nga salakyan kag operating hours sang establishmento ginpahunugutan nga magbukas. Ginlimitahan man ang essential entry sa Guimaras. Kag sugod buwas, kinahanglan man nga magpaidalom sa 14-day quarantine ang mga individual nga nagkadto sa Iloilo kag nagbalik sa probinsya sang Guimaras. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.